Kag sa number 1, lima ka mga ginaalegar katapos sang NPA may angot sa Toboso encounter arestado sa Talisay City sang kagab-i. Duha sa ila ginaalegar mga squad leader. Ginreport sang Police Regional Office Negros Island Region nga ila nadakpan ang lima ka ginaalegar miyembro sang New People's Army sa Dalan Circumferential, Barangay Matab-ang sa Talisay City, Miyerkules sang gab-i, Abril 22. Ginkilala sang Criminal Investigation and Detection Group nga sanday Glenmar Bacusmo, 48 anyos, residente sang Ipil sa Zamboanga Sibugay. Gin-alegar squad leader sang North Negros Front kag alias Danny Boy Baguio, 25 anyos, taga Barangay Buenavista sa Himamaylan City, squad leader sang Central Negros 2. Ang tatlo ka iban pa nga gin-aresto amo sanday Judy Karamihan, 34 anyos, taga Barangay Bagunbon sa San Carlos City, Julie Ann Balora, 26 anyos, taga Barangay Santa Rosa sa Murcia, kag Jerome Ceballos, 57 anyos, taga Barangay Bata sa Bacolod City. Si Bacusmo ginakabig rank 2 regional most wanted persons para sa mga kaso nga theft, robbery, multiple frustrated murder, multiple murder, crimes against humanitarian law, genocide, kag iban pa nga crimes against humanity kag attempted murder. Suno sa PRO-NIR, samtang ginaserbe sa mga operatiba ang warrant of arrest kay Bacusmo para sa kaso nga attempted murder, ila man nadakpan ang apat ka iban pa nga mga persona bangod sa paghukot sang firearms kag explosives. Pila sa ila ang may mga pilas pa sa lawas. Ginpahayag sang otoridad nga ang mga nadakpan ang inbolbado sa nagluntad nga engkwentro sa Barangay Salamanca sa banwa sang Toboso sadtong Domingo, apang sila ang nakapalagyo. Na-recover sa mga nadakpan ang apat ka mga pusil, mga bala, kag granada. Ang mga may samad suno sa CIDG nga sanday Bacusmo, nga nag-agom sang pilas tuga sang igo sang bala kag Karamihan ang pagadal-on sa ospital. Ginapangunahan sang ang nasambit nga operation sang Regional Intelligence Division sang PRO-NIR, upod ang Criminal Investigation and Detection Group, NIR, Regional Mobile Force Battalion, Philippine National Police Special Action Force, Talisay PNP, kag 79th Infantry Battalion.